Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 33 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening listeners kag mga viewers. Maayong gabi, Banwa. Kamusta na kamo, tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch. Sa Iloilo Newsline update ninyo kami sa pagpangalagad humalin subong oras tubtob last 10 agod sa pagdala sa mga impormasyon kag mga balita kag pagsipad-sipad sa mga issues sa subong nga gabi. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline, and please subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners sa kaumahan, kabukiran, kadagatan, kag sa iban nga pungsod, na may mga Ilonggo, may mga Pinoy, kumusta na kamo tanan? Kabay pa nga okay lang kamo dira? Wala sang sablag, samtang nga nagatrabaho kamo sa iban nga pungsod. Sa mga umuluyo man sa Western Visayas, kumusta na kamo? Nakapanya po na kamo tanan? So samtang nga nagahilay-hilay kamo, amon kamo hatagan sang mga balita na amon natipon sa subong nga gabi diri sa Iloilo Newsline. So lihog lang, like, share, and follow. Padala kamo di sang comments ang inyo reaction, pa-shoutout kaga sa inyo pa nga mga panamyaw sa mga nagasaulog sang kaadlawan. Yara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo. Si Sir John Michael Jongon nakastandby sa linya. Iloilo Newsline Weather Update. Sir John, mayong gabi. Yes sir, may gabi sa tanan nga tagpalamati. Yaring pinakuling update sa panahon sini nga adlaw, June 16, 2021. Ang habagat ang mag-aapekto subong sa Northern Luzon, ang Western Visayas, generally fair weather. May chances lang sang may mga isolated yung mga pagulan dala sa localized thunderstorm. Hangin sa Western Visayas may natugtog kasarangan, di ka nabagatlan, pakadto na bagat na nakatundan, may makanay tugtog kasarangan man yung mga pagbalad sa kadagatan. Temperatura sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw, nagtunod alas 6:13, kinang Kasisidmon, mag-silak alas 5:28 buwasanya. Ito ang latest update sa panahon, gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, ngayong gabi. Sir John, wala kita sa nga low pressure? Sa subong sir, why kita may monitor ng LPA. For the next 3 to 5 days, sir, manubuan chance nga may develop nga LPA or bagyo nga malapit nga posible mag-cross up. Sir John Michael Jongon, madamo nga salamat sa information nga ginatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sir. Welcome sir, ngayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update.
37 minutos na nakaligad sa alas 8. May lang ang pagpamati kay Sir Jasper John Linterna. Kaya Jaw, ba? Una kagid ba? May lang ang pagpamati. Kinalan, tutok kagid. Tunan mo ha. Kay base ikaw ni sunod, ikaw na bulos di sa ako no. Broadcast. Yari ang aton nga mga headlines. President Rodrigo Duterte nagpahayag sa mga pumuluyo nga magpabakuna kung hindi mag-isip na lang kung ano ang mamadangtan, lungon o kon cremation. Renewal sa mga driver's license, student permit kag salakyan nga may ending 6, pwede pa makaparenew sa Agosto kag ending 7 tubtob Setyembre 30. Suno kay Attorney Alan Sacramento, spokesperson sang LTO6. Pulis nga ginpasuni nga nag-extort sa nga 100,000 pesos sa aplikante sa pagkapulis ginkakas ni PNP Chief Guillermo Eliazar sa serbisyo bangod sa kaso nga grave misconduct. Ginkilala ang gindismiss nga pulis kay Staff Sergeant Joel Zalon Bunagan. Assigned ini sa PNP Health Service bilang driver sang ambulance. IPPO Director Colonel Gilbert Guerrero, porsigido nga ipatuman ang mando ni President Rodrigo Duterte, dakpo ng mga nagagamit sang peke nga RT-PCR results. Mga miyembro sa nga iklahuda nga nagapanghakroy bangod na pigado ang pamasada humalin nga ginpaidalom sa MECQ ang syudad sang Iloilo. 61 years old nga lalaki napatay sa ginabatsyag nga balatian. Insigida ginpalubong sang Municipal Health Officer nga ginsuspetsahan nga na-infect sa COVID-19. Why pa gani ma-examine ha? Suspected na son? Ha? Iniya bedridden na ni? Napatay lang dito. Silingon niya nga, kaya may nagagwa-guwa, basi nga na-infect na. Makon mula na. Budlay, no? Ga-conclude kita dayon nga why gani pag-aagi sa mga authorities, no? Nga sila dapat ni ang maghatag sang insakto nga findings. Ano ni man? Masig-masig na lang eh. Taniway nang kamo nagbutang da sang laboratory kag nagbutang sang medtech da nga duty. Duha ka lalaki nasapwan patay sa magkatuhay nga lugar. Ang nasapwan sa Pacquiadoton ginkilala kay Roberto Amit, 35 anyos sang San Juan Molo, may pending nga kaso nga frustrated murder. Wala samtang ang isa nasapwan didto sa Kaingin Lapas, wala pa makilala ang pangalan. Mga miyembro sang sangguniang panlalawigan sa Guimaras nag-house quarantine. Senior citizen, 4 pakaiban, nagyahiwat sang patumbo, arestado sang mga pulis. Illegal nga pagpangisda sa Quinto distrito, dakop sang mga otoridad, kag duha ka wanted person sa istansya, arestado. Ang line na tumok na to. Kag may ara man kita COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers ang nga programa ginadulong sinyo sa More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind Compute Techniques, Computer-Aided Services, nga namtang sa Barangay Katalingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy.
gusto nyo magbakal sang priska nga isda, ara da sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo dang pwesto ni Nijima kag ni Digol. Damo da isda nga barato kag priska. Kaya nga mga isda, halin sa istansya, ginapangumpra, gina sa magasawa. Kag ginabaligya da sa ilang mga customers, kadamo da gabalakal, halin sa Pasi, Dueñas, Dingle, mao dira pa gabalakal. Di ka barato na mo makaayo sila. So, kadtuin nyo da ang pwesto ni Nijima kag ni Digol. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. 44 minutos na nakaligad sa alas 8. May lang ang pagpamati kay nangating Ninfa Galia. Kag sa mga kilala, yada na tamyaw yaman. Nga mayong gabi. No. Maya lang ang pagpamati kay Rosemary Sales, kag kay Patricia Joy Lagansowa, kag kay Sir Jasper Linterna. Gapangita bala kamo sa restrado nga veterinarian agod mapacheck upan ang inyong mga kasapatan? Pangita si Doc Ronnie Galia, restrado nga veterinarian nga nagabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magabaton sa mga clients nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa Ilabalay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. 45 minutos na nakaligad sa alas 8. Yara sa atong linya, si Guimaras Vice Governor John Edward Gando. Kay gusto tay baluon niya mga naglapta nga mga balita niyo. Nga may nagpositive kuno dira nga miyembro sang sangguniang panlalawigan. Kag nag-house sa quarantine kuno sila ang mga miyembro sa sangguniang panlalawigan. Yara sa atong linya si Vice Governor John Edward Gando. Vice, mayong gabi, upo din mo diri si Johnny kag si Sweet Don. Welcome sa Iloilo Newsline na Vice Governor. Mayong gabi, again Johnny, mayong gabi sa aton mga viewers, sa mga tagpalamati, ilabi na gid sa pumuluyo sa probinsya sa Guimaras. So, Vice, daw sa ano, inikamato ang informasyon nga nagagwa, nga mayara nga nag-positive ginman, dira sa inyo sa sangguniang panlalawigan? Sang last namon nga session, Abian Johnny, may ang wala lang maka-attend sa amon nga session sa June 8, isa lang ka board member, si board member Lubin Terches, kay naglain ang niya pamatya. Sang Thursday, si board member Beltran, gindalayang iya nga utot sa swabbing center kadi sa Guimaras, kay malain ang pamatya galing sang Sunday pa. And sang Friday, that is June 11, nagwa ang result nga positive for COVID ang magulang ni board member Beltran. And then, sang Friday mismo, hinyo ko ang amon mga kaupdanan sa mga sasangudang panlalawigan ng iban pa mga staff nga kumahimo mag-home quarantine kita because expectedly mapaswab man si board member Beltran kay we are considered na as general contacts. Oh. And truly, sang Sunday, kinswap si board member Beltran. Samtang araw na sila sa hospital dira sa siyudad ng Iloilo. And sa Monday, nanawag sa aton si board member Beltran na positive siya for COVID-19 as per information na ginhatag sa iya. And bangod nga amo ini ang informasyon nga ginhatag ni board member Beltran
sa gilayon panawag kita sa Provincial Health Office kay Dr. Catherine Nava nga hintay balo nga si Board Member Beltran positive pasi sa iya nga information, pasi sa iya nga ginpalapot sa aton. And then si Dr. Catherine Nava kin-advise kami kay kinkonsideran na kami close contacts based on that information nga mag-submit man sa kaugalingon namon for swab test. So, kintawagan man gani ni Board Member Beltran ang Monday afternoon man si Governor Gumarin kag si Dr. Raman Nava kag ang Municipal Health Officer sa Buena Vista. And so, sang Tuesday morning, nagpa-swab kami kag sang hapon nagpapalo si Board Member Beltran ng information nga iya nakuha hindi gusto. Gani nga check natin sa Provincial Health Office kag matuod nagsulot ang resulta nga negative si Board Member Beltran. Oh. So ang amon kagapon kami nagpa-test kag kagina kinanganangan man namon ang amon mga result isang hapon ni nakulo kumpleto man ang amon yung mga result abiyan dyan. Oh. So nagpaswab na kamo bisan pa galito nga naga-uli-ulihi ang report abi nagikan sa kay Board Member Beltran. Anong result? Negative tanan kamo, Vice Governor? So nakulugatian mayo abiyan dyan. Oh, siling ko anong result? Negative kamo tanan sa COVID-19 virus? May aragid abiyan dyan, no? Base sa ato sa resulta nga ginauyatan, may isa kita ka board member nga nag-positive kit. And the rest nga mga board members ug staff negative. Ang board member nga ini taga Banwa sa Buena Vista, but I will just have to check abiyan dyan kung tagaan niya kita sa permiso, no? Kay sang subong na gid niya hapon nagwa ang ining resulta. And with all due respect man sa sininga board member, I will just have to ask for his permission kay I am not at liberty right now to divulge kung sino siya abiyan dyan. Ang importante nga si Board Member Beltran niya negative niya. Ang informant ni Board Member Beltran, isa ka staff dira sa isa ka ospital sa siyudad sa Iloilo. But why na si Board Member Beltran nag-elaborate kung si sino ini? Probably because of some considerations man. Kaya mo na nagpabalo sa iya. Ang importante, Vice Governor, nga negative ya si Board Member Beltran sa COVID. Ang informante naton nga negative si Board Member Beltran, ang aton ni Provincial Health Office, sang narabato na nila ang result, kaya gina-forward ini siya biyan dyan, isang Western Visayas Medical Center, ang ining result sa aton nga PHO, kag yun nagpa-file man ni Board Member Beltran to confer on the matter nga negative din man siya. So mas mayo ni. Pero subong, anong ginahimo ninyo, Vice Governor Gando? Naka-home quarantine kamo sa gyapon tanan hasta ang inyong mga staff? Yes. Naka-home quarantine kami abiyan dyan but based sa protocol, we were advised kay umpisa pa kami isang Friday nag-quarantine abiyan dyan So, gina-advise na kami nga buwas pwede na namon matapos ang amon nga home quarantine. Tanan nga nag-negative na nagwa ang result sa subong daw. Kahit at least makabalik na kaman kamo sa pagserbisyo sa mga gimaras no na Vice Governor Gando, sir. Yes, tama gini na abiyan dyan. Kinanglan naton hindi niya mag-double time sa mga communications nga na-receive for the past how many days nga wala kita. Alang taon naton ang mga pending na agenda kay agud nga kung nakita natin nga may mga kinanglanon gid urgent nga mga bagay, then we will have to convene by way of special session sa Biyernes para nga matindiran ini tanan nga mga importante nga mga bagay.
Vice Governor John Edward Gando, sir, madamo nga salamat sa impormasyon nga ginatag nimo dire sa Iloilo Newsline kag kun ano mga update dira. Pabalalang ko, welcome ka sa Iloilo Newsline, sir. Salamat gid Abianjani sa sining oportunidad ngayong gabigit sa imo mga staff sa aton mga tagpalamati. God bless your program. Stay safe. Thank you so much. Nabatihan si Vice Governor John Edward Gando sa probinsya sang Guimaras. Ang impormasyon to nga may board member nga naga-positive, hindi to matuod nga positive si board member Beltran, kundi negative. Mayara iya nga board member nga subong lang nga hapon nagwa ang result positive siya no sa COVID-19 suno kay Vice Governor John Edward Gando nga nga board member taga Buena Vista Guimaras man. Naka-home quarantine sila. No? Naka-home quarantine. Buwas, balik naman sila serbisyo sa mga Guimaras noon para nga ma-cater ang mga problema sang taga Guimaras kung ano gid man ang mga kinanglanon ara na ang mga public officials. 54 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga pumuluyo, kung gusto nyo nga magbakal sa priskang itlog, kadto lang kamo sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. O kung magtawag sa telephone number 523-0039. 523-0039. O kung magtawag sa cellphone number 0947-856-4729. 0947-856-4729. Pangitaan nyo lang si William kag si Josie Lagman. Kay approachable na ang duang mag-asawa. No? Wala gina sila sa problema. Mayo na iya nga istoryahon nyo. Kung parte na sa itlog nga backloan ninyo. Maayo lang nga pagmamati kay Almi Gamarcha kag kay Nejma Tupas. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina are sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Aton nga mga listeners kag mga viewers, padala lang kamo diri sa inyo nga mga mensahe kay amon ina pagabasahon ang inyo nga mga pa-shoutout o inyo nga mga greetings, no? Ipadala lang diri. Para man nga matagan tay na sa nga pagtamot, no? Matagan ta sang hostisya. Sa mga nag-offer sang pagpangamuyo kay Manoy Pet, no? Manoy Pet, panawag namon lang ni Manoy Pet. Sang isatyo, salamat gid, pasalamat gid ang pamilya, no? Ay matamat naman nga naga-recover, no? Sa tanan-tanan, thank you so much. No, kabay pa nga maka-recover sa madali nga panahon si Manoy Pet. Regards na kay Manay Delfa, no? Kag sa tanan, dayiksi, nga mo gid parek-parek da, no? Regards lang sa tanan kay Sir Amor Cabardo,
kay Gingging kag kay Sir Nards Sotaridona, kay Dona Talaban, kay kayo Sir Johnny Pornel. Thank you so much. Ay Mercy Loxen Diaz. Kag iban pa dira nga nagabulig man sa facilitate kag mabuligan si Manoy Pet, kay balan nyo ginakabig na muna ni nga amay-amay sang una sa isa naton ka eskwelahan. So recover ka na Manoy Pet. Lo exercise na yun. Lo exercise inaminit damo kay para maka-recover ka sa nga Mayo. Yara sa atong linya ang presidente sang Iklahoda, Mr. Raimundo Boyet Parcon, ay gusto tahibaloon. Humalin niya gina deklarar ang MECQ baw na milag-pilag ang ilay ang mga pasahero. Kag daw nagmais-mais ang iba nagpalauli ng suma. Di subong extended ang MECQ. Di gin-open man ang mga non-essentials. Di pamangkot nila, dapat sang nagligad pa ni gin-open ang non-essentials ay MECQ man kita. Tanawa ang pamasada. Hindi mais-mais, way ban, way batak sang boundary. Mr. Boyet Parcon, sir, mayang gabi. May gabi dyan sa mga viewers sa Iloilo Newsline. Oo. Sir, kumusta ang inyong pagpamasada? Humalin nga gindi paidalom ang syudad sa MECQ. Dyan sa aton nga nagligad ng mga inadaw sa pag-declare sa MECQ, no? Kag nakita naton nga ang aton sinidiri nga din na mahambal nga daw lato-lato kamais, no, ang nagabiyahe. Kag ang aton sinidiri nga mga pasahero tama gid ka gamay, no? Kag iba naton sinidiri nga mga unit naguntat nga biyahe. Kay ti ang operator hindi na makasarang sa pag-maintenance siya sini nga salakyan, no? Pero dyan ang iba naton sinidiri nga mga drivers nagpuli na sa uma kag attender nila ang sini nga uma, no, nila nga talamnan. Ang ibang sinidiri nga kung makabiyahe dyan, hindi makakao, no? Kag sang nagligad nga mga sinimana, aton sinidiri nga mga operator, ginistoryan naton, na kung ano mo support nila sa ila sini nga mga drivers, no? Mayroong operator dyan nga nag-pledge nga ang ila nga arkila sa ila nga salakyan, hindi na nila pagkakwaon sa aton sinidiri nga mga drivers, no? Kag dyan nalipay aton sinidiri nga mga drivers, kaya may operator nga nakaintindi sa ila. Kaya kung naguntat sila biyahe dyan, wala gid sila sa nga dalon, kag kanon iya nga pamilya, no? Kag dugangan pa dyan nga kadamo sa mga barangay naton, nagpang lockdown, no? Kag kadamo sa mga aton sinidiri nga mga stable ka simento komersyal naton na nagsasarado, no? Kag mga mall naton ang nagabukas is grocery gid lang. Kag dyan nga daw sa aton mga drivers naton nagasangligan nga mga semana nagamuno nga daw dako na ni nga gutom sa aton sinidiri nga mga transport sector, no? Sa aton mga drivers kay wala naging kami sang kwaon nga pasahero sa mga dalanon. Okay. Go ahead, Jet. Lola Noy. Leo Corridayal. Leo Corridayal. Dula ang koneksyon, no? Kay Mr. Raimundo Boyet Parcon. Balikan ta si Mr. Boyet Parcon. Kay nautod ang linya. Daw wayman sang daw hindi man lain na chimpong utod daw. Check taliwat. Okay na? Ara na? Okay. So sa atong mga listeners ka mga viewers, padala lang kamo diri mensahe para nga basahon namon nina ang inyo nga mga panamyaw kag ang inyo nga mga comments kag mga suggestions sa reaction. Mr. Boyet Parcon, sir, pasensya nga nautod kita. Hello, John. Yes, sir. Pasensya nga nautod kita. Okay. Oo, subot ang balon nga wala gidya pulos ang inyo to nga biyahe nga pagpamasada sa MECQ. Tsakto way kamo ka ba takas boundary kag kapin pa nga daan daw kada si manay gasaka pagidya ang presyo sa nga krudo gasolina, Mr. Parcon. Sakto na dyan, no? Kay sang time nga nagligad ng mga sinimana, no? Na pila ka driver sa atong nanguntat biyahe, nala operator nga nagpauntat sa ilang biyahe.
Meron mga drivers dyan nga sa mga area na to, nga wala sing libre sakay, sige-sige ang ila sini nga biyahe, no? Kagasakto na, nga ang atong nga diesel, asod-asod nga saka sa atong nga diesel, kaga dyan, no, kadamo sang drivers na to, nga nagaginansya lang, isang insakto gid lang, sa ila sini nga kalanon, sila nga ila nga panimalay, no? Meron driver dyan nga nagadala na lang isang 70 pesos no ang drivers, no? Sang ligad lang may alang driver 70 pesos silang. Ang iya sila na ginadala sila nga pamilya, no? Kagimbakal niya dyan, isa ka kilong bugas, plus sardinas, kag miswa, yan, no? Muna nga masubo-subo sa atong nga mga drivers natong subong, tungod na ang pag-implement sila nga secure dyan, daw kada ko gid sinidiri nga dula sa atong mga drivers nga although diyan nga ligado ang biyahe namon pero diyan nag-declare kita sa anay kag sa dalom sa nga Iklahuda na hindi naton pag-i-abandon aton sinidiri nga mga ruta, no? Kay kung once nga i-abandon naton may ara kita nga ma-violation diyan sa LTFRB, no? Kagamon nga diyan nagpasa naman kita sa aton suporta sa iba naton nga operator. Nang operator din contact ang sinidiri nga mga drivers, kung may ara dyan ng operator, naging sige ang biyahe, bisan wala artila nga sinidiri nga jeep dyan. Pero dyan sige ang biyahe, kay ti ang balsa nga drivers, na si ama, wala na ganyan, nakakuha sa artila, importante, na sige ang biyahe, kay importante sa tanan dyan, na ibalik sa driver, ang aton sinidiri nga diesel, aton nga datong, no? Amo diyan nga daw dako gid nga pamigado sa hanay sa atong mga drivers, kiti saka ang diesel naton, wala sang pasahero, wala kita nga tawag sinidiri nga libre sakay, kag amo diyan nga daw wala gid kita kwaon na mga pasahero sa dalan naton tungod na sisining nga ini-secure diyan, kiti sirado aton sinidiri nga mga mall, sirado aton sinidiri nga mga kalan-an, na naton, kadamo dyan nga mga sirado na may establish sa sininto pa commercial naton, wala gid siya nga empleyado nga nagkadto sila nga olobrahan, nag-lockdown ng City Hall naton dyan. Amo na dyan nga daw sang nagligad nga mga sinima na sa subong, no, na daw tama gid kabigado ang aton sinidiri nga biyahe sa aton sinidiri nga mga driver sa dyan. Ti subong kay gin-open ang mga non-essentials. No? Sa unang adlaw ninyo nga pagpamasada, kumusta? Diyan ang taon nato ini buwas kay kaina, no, sang ka pagtawag mo ginasaton mga 2 PM kay na ato didto aton sinidiri nga mga chapter association, chapter president, nakonsulta sila regarding sa atong biyahe buwas, no. Ilang taon naton ini buwas diyan sa mga terminals naton, sa mga ruta naton nga hindi epektado sa libre sakay, sa mga ruta naton nga ara nga libre sakay, kung ano dyan ang kadamuon sa atong sinidiri nga mga pasahero na nag-reverse at nagkadto sa syudad naton na mga atong nga pumuluyo nga nagagawa sila nga puluyan dyan kiti nga kita nga mga ruta na ruta nga lockdown, na ruta nga isa gid lang kapamilya ang gagawa sila nga mga barangay. Kaga dyan tanan epektado sa bugos namon nga ruta, sa 35 ka ruta diri sa siyudad sa Iloilo. Epektado gid ang amon sinidiri nga pagbiyahe dyan. Gin-open na ang mga non-essentials. Dapat nagligad pa ni tani para nga hindi ka mo tani madak-an man sa inyo nga mga kautangan, Mr. Buyat Parco, no? Sakto na dyan, sa nakita naton nga ang mga drivers nato, no? Niyala sila nga nagkadto sa piyak balay nila, sa mga tiyanggi nga ara nga piyak balay nila, nga nag-utang. Kasi ngayon lang ang piyak balay nila dyan, hindi na po utang sila sa sardinas, utang sila sa tawag natin sila pancit canton. Kag dyan tama kasubo kung atong kwaon ang mga hibubunot sa atong mga driver sa natabo subong sa aton dyan, at maging kasakit kay ang ginambal nila, gaservisyo sila sa atong siyudad, gaservisyo sila sa atong nga pumuluyo, na hindi naton pwede pabayaan ang pumuluyo naton na wala sing sakyan. Isang baka bilang kabulong magkadto sa mga grocery, kaya dapat kita ara gid aton dira nga mga unit nga standby, no,
Pero dyan sa natabo subong, isa ako mismo nga pila ka tuig nga driver kita. Oo. Sa English, galing sa nga 1980 siya dyan na do wala kita no kasalapo na sini nga kapika doon sa pagbiyahe sa mga drivers naton. Kaya subong lang dyan nga kita mismo mapamati lang ang lubunot sa atong silbring nga mga drivers. Kasi kapangis lang dyan, ang suporta sa syudad, suporta sa gobyerno naton sa atong mga drivers. Pero dyan nasabat naton sila na wala gid sang support ang syudad naton, wala gid sang support ang nasyonal naton na government sa atong sinidre ng mga drivers dyan. Kaya ginauna subong sa atong mga gobyerno, yung mga vaccine, no? Yung mga tawag naton swab test, kahit amo na ginakadukan sa drivers naton, na once pumundo sila, kag may driver kita nga once hindi nang biyahe dyan, nagabalatian siya. Hindi kailangan siya, galuya lawas niya, no? Kung di siya makabiyahe. Mga dyan nga din na tanan-tanan dyan dyan, nabagaan naton, tungod na ang drivers naton, nagakadto, kag nagasugid, sang ila, nga nagyan, sa subong dyan, na tiniyon, subong, na pag-implement sa atong syudad, yun nga, in-isityo dyan. So mabalan nato ni buwas ko na ano mangin resulta kayong iban buwas pa magabiyahe. So may ara man kamo nga assessment nga pagaymuon sa Iloilo City City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association na Mr. Parcon, sir. Sakto dyan, alang taon natin ni boss, kag boss, alam kita sa atong opisina, kag boss sa mga tupin, boss, na kita nga emergency meeting liwat, regarding siya atong blood meeting sa Red Cross, no? Kag ara-dira ang atong nga provincial, mga province naton nga mga leaders, mga presidente naton, na magkatambong boss atong sinidre nga emergency meeting, regarding sa problema nila, kinagatin natin yung mga problema nila, sa adlaw nga tanan kung anong reporting nila kung pilaan nila nga unit na nagabiyahe sa sila nga mga ruta kag kung pila ang kita sa drivers naton para dyan nga kung in kaso dyan may mga interview sa ton nga mga taga-gobyerno mabalaan naton dyan kung di nga ruta naton kag kung ano kung kita sa drivers naton kag kung taano mabuhi naton sila nga mga drivers sila nga implement naton din sa Ciudad Giro ini-secure dyan. Okay. Mr. Raimundo Boyet Parcon, sir, madamo nga salamat sa impormasyon nga ginatag ni Modere sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Salamat yan. Mayong gabi sa Iloilo Newsline. Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iklahuda. Tiyan mo to, initial pa lang to. Damo ang naguluntat, damo ang nadakan subong nga mga driver. Nga ang dakan, why sila kita sa pagpamasada, sige utang, ha? May lang kung mayara pa nga nagapautang sila. Di kung why nagidabi, matabo, gutom. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay Pat Marshall watching. Sir John, thank you so much. Kay Leslie Londonio, good evening. Thank you. Sa Pamilya Bautista Disilo sa Barido. Pamilya Guinness Cabalonga Ramos. Mayo lang nga pamati sa utod ni Charlie De Prada kay Gina. Mayong gabi man. Sa Pamilya La Pascua, Cordova, Cabalonga, kagiban pa nga mga nagapamati dire, no? Sa amon kay Christina Subel, mayong gabi. Sweet, tamyawa? Mayo lang nga pagpamati kay Manuelita Sibonga, Marie Eve Santilla, Dali Marbaez, Fine Ferrer, Bernard Ignacio, kagang sa mga gwardiya sa Series Terminal, Nina Marie Cabison, Bong Bison, Mary Joy Castiva, Lovely Lynn Galvez, kay Talas Lee Londonio. Sa taga Morsiada, sa pamilya Diaz sa Morsia Negros, mayong gabi. Sa pamilya Yanson sa Victorias Cagla Carlota, pamilya Novera, Pitiza, Kalataro, Gumbok, Plaga, mayong gabi. Si Derio Igharas, mayong gabi sa inyo.
ang tanan pamilya haliki ay nung mando kag nung guryo kay Ma'am Gina da may gabi kag sa iban pang pamilya sa Hacienda Teresa. I-check tang report ni Roming Antonio. 61 anyos o bedridden na. Napatay. Insuspitsahan dason sa municipal health officer nga si positive kuno sa COVID. Way pagani ma-extrakan sang taga sang medtech. Way pakagis laboratory. Matyagan ko do sobra pa siya kay Madam Auring. No? I-check tang report ni partner Roming. Ming, please come in. Diyan, ka 61 anyos nga tigulang ang napatay ginpalubong bangod ginsuspitsahan naman may virus o kon positive sa COVID virus mga kabinan. Ang biktima unang naton sa kay Isidro taga barangay isa ka barangay diri sa Banuasang Kulasi. Nagreklamo ang pamilya kay ina sa aton, kay ina sang aga, andot nga waay ginhatagan sila sang tansa nga mahaya ang iya sini nga bangkay. Kahapon, ining si Isidro ang napatay sang aga. Mga alas 4 ang takna sa aga kahapon, adlaw, kag alas 5, ginadvisean ang pamilya sang municipal health officer sang Kulasi ang taking si Doktora Babaynon. Bali ba na asawa ini sang doktor man nga municipal health officer sang Tibasti Doktor Babaynon man to mo. Natong nag-suicide lang waay nila makuha ang resulta naging talubong man blato nga kuno positive man ha. Ang sawa, amo ini ang municipal health officer, iya naman sa Kulasi. Now, patawag ang pamilya kahapon sa iya sining opisina sa Rural Health Office, no? Sa Kulasi. Gin-advisean ang pamilya na ang desisyon nila o kung ni doktora ipalubong bangod nga hindi makahatag problema sa komunidad once nga ini nangaya. Ang background sa Pagdami, kang ining ni Isidro, bedridden init mo ignak ang nakaligyan sa ila balay. Sa barangay diri sa Kulasi. Kang ini may balatian pa na TB. Waay gid ini nakagwa-guwa. Waay gid ini nakagwa-guwa. Now, ang rason ni doktora nga ilubong bangod waay ini admit sa ospital. Kag waay man matwab. Kag posible kung napatay siya pwede man nga napatay ini siya sa kaso nga COVID. Base na infect ang COVID. Sa anong rason? Kay may mga upod siya sa balay na nagalagaw-lagaw iya o kung kainin mo sa pang ginawi na mambugyan sa klase pwede ka man although may COVID na piso mo sabi pwede ka man makagawa halong ka lang man yung presume niya nga ang iya upod maybe carrier sa COVID pero ura na mamati kung bala COVID positive na kag ba sina-infect ang biktima kag napatay na amo na nga hindi siya magrisgo kay kung namayan sang tao kasi maglakon ang virus sa iba nga mga pangulaw. So, ang pamangkot naman karon kay gusto sa pamilya ihaya hindi kita pasugtan. Kung ginbawal ang bangkay na ihaya bangod sa suspitsa nga napatay sa COVID kay ginlaknan posible ginlaknan kang mga miyembro na kang panimalay nga libre iya maglagaw kag nagagawa sa balay. Bangod sa pangabuyan amo na.
andot nga kang nalubong rin si ining biktima, why man nila gin restrict ining naglakton gin suspitsahan nga naglakton sa ila. Ay pwede man ato gyapon makalakton sa iban. Oh, why man niya ginswab? O, why man gin swab? Oh. Again, Now, amo ni yung ginsuspitsahan lang. tingahan nila partner dyan. Ngayon kay, ang ginahanaan ni mo ng miyembro kang pamilya, na posible maglakton ka ni mo na puwing napatay ka, why mo man gin-restrict? Oh. Kapadayon gyapon ng galaw-galaw in sa ilang nga barangay kay Manti. Kung residente kang sa barangay, diyan sa Antique, especially diyan sa klase, hindi man ka makagawa, maka-antos piyak balay, as long as tinag-observe ka man ka minimum health protocol. Kumbaga, open niya ang iba ng mundo nga makagawa niya. Eh, why man, hindi man lockdown din sa Antique mo. Tita ni Ming, So, ginasyon na ni Doktora na bangod hindi mapaktan ang iyang upod sa balay gagawa hindi makagawa. Posibleng nagadala ang ibang nilibos ang balay nga upod sang tigulang ini sang virus kag may posibilidad na pwede ini siya matapikan kag para kag natapikan kag napatay kag pwede man kabangdang siya kamatayon habang napatay hindi siya magrisgo. oo. Kung pamangkot yan sila sa iban, kami ginswab kang patay. Or di gani, ang sinisisunan niya palubong, ay waay mo man naman na positive ang upod niya sa balay, humao mo lang. Kani, ang tisin palubong to, di pa subject mo sa test, ang iya upod sa balay. Ti why gid sa may natabo? Agi na humaon, why gid sa may natabo tong swab test? Kag why man sa may natabo nga gin-extrakan ang napatay ito sa nga medtech. Di iya lang to yung galiming. Haum-haum ya lang to gali. Okay, utod. Na utod ang aton nga koneksyon kay partner Romeng Antonio. Hamakon mo na. Charge mo lang dason sa COVID yang bedridden to ya. Tiyang rason, kay base kuno mga upod, amo kuno positive. Di dapat tani Ming, kung mayad sila, kay ti silang eksperto, swab nila to ang mga himata sang napatay Ming para nga hindi man sila pagdudahan nga palagpat ang ila nga nga mga pronouncement hindi ba Ming? Hello? Ay? Hello Ming? Away? Way gid gasulod no? So, ulat-ulaton ta kay Maura Galvan watching. Salamat gid sa pagtanaw. Mayara pa, may minsay kita dira na. Ulat-ulaton ta si partner Romeng Antonio. Ano man ning ilay man dito sa Antique. Daw ginamanol nilang iban tong mga tawo, no? Daw ginamanol nilang mga tawo dito. Dapat tani siguraduhon la. Hindi kayo haum-haumon mo lang yan. Makigan ng mga tao, disgrasya kay da. Dapat ginextrakan mo to. Ay nambalan mo tong ang imong staff, ang bala tong medtech, extract bito sa para makakuha specimen. Hindi kay haumhaumon mo yang basi. Ha? Kung si Anay Mayor Roding Ganso ang sugata mo sa una, ha? Pwera tandog kalagyan na to. Magbasi-basi mo ng balong man karon iloy mo basi amo ni ay mayad man. Budlay ning basi-basi nimo. Delikado na. Ang mga tao to gaulat kung ano ginman ang pamatbat sang mga authorities, no? Partikularmente ang doktor, ang municipal health officer sa nga Kulasi, Meng, budlay ni Ming ang humauming nga way nila gin siguro tanigin siguro nila kaginulat nila Ming ang result. Yang lahat ang ginawa paabot ng pamilya, total gin-entertain ni Doktora babay noon na kung napatay mo ng biktima, base kinatnan kung mga imaw na sa balay na pwede nga nagagawa sa ilabalay ka manti. Ura manti, story nga nakagawa diyang biktima. Tanamong kay may berti, anta ng daan dyan. Tani, ay napatay ta na dyan, kung ang suspitsa na ba, kasi
isara sa miyembro ng pamilya ng nakalaton ay nagalagaw-lagaw tanang nagagawa-guwa naglibre nagahalubilo sa iba basi naman sila kag nagapon bagito lang kami gin-swab or gin-test ang ining mga suspitsat ining mga upod niya sa balay ay Oo. di kung nag-negative laban negative man na ang tigulang kag kung negative meaning napatay ni siya hindi COVID. Oo eh. Mas mayo ni nga kwanta sang statement ang municipal health officer si Dr. Babayin on para man bati nato nang iyang nga statement mingi ag open man dire ang aton nga number 0929-2544135 para mapasabata sa iya. Kung ginasospitsahan niya to, tsakto na, dapat tanigin paswabya ang mga himata sang napatiming. Oo, para ang antis madesisyonan niya lubong ang tigulang kung di mabalaan niya kung negative or positive man itong hinatang ang ginahanaan niya nga pasi amo to naglakton sa tigulang. Oo. Galing ka malabot mo na ayan si doktor? Kay nagliga daw hindi sa malabot? Ang statement, partner. Ha? Tingwaan ta buwas mo kuha ang statement. Oo, kay importante naming mo. Budlay na yung mga abi-abi ko, kung pagtanaw, amo ni, imo man na gani pagtanaw, lain man ang pagtanaw sang pamilya, di ba? Ate Roger, partner, tingwaan ta ni. Eh, Oo. mante, gakasubo man ang iban, ang pamilya nga, nagayo sila tatlo kadlaw lang ang mahaya, hindi gitugot. Oo. Balaan mo ng ang istorya sang abi-abi na. Tiyan mo gani, tistingan ta buwas ka labot Oo. na. Sili- Ako mapalayag Meng? sa kanginan, partner dyan eh. Oo. Sa morning report, ang madunong tagi kandiri sa probinsya sa Antique, muna si ako ni Surungan mo, nag-report para sa Iloilo, Muslang. Latest na international news. Ang Hamas to nagpalupad naman sang rocket to sa Israel. Tiyang Israel nagbalos na naman, liwat na naman to nga kinagubot dito sa Hamas kag Israel. Oh. Abit tayo yun ng malinong dito sa ilang lugar katapusan amo naman muna bla budlay kung nagapay mo nung ang isa ka nasyon, hindi nyo sagad kutibaw. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Gusto nyo bakal sang buko shake. Arada sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro. Sa departure area, pagsulod mo ara sa right side. May arada small, medium, large. Kag may sweetie cream. No? Puro-puro na nga buko ang ginatimpla da. Hindi niya powder. Ginkagod na yung lubi. No? Nga, katilaw mo sa laladon. Diba? Gulang-gulang lang gamay da sa laladon. Amo na siya. Ang tubod niya haramanada. Purified ang ice, crush ice. Kag templado ina sang chemist. No, tilawin nyo. Barato na. Manamit pa. No? Barato na, manamit pa. Kaya ang nagtimpla, chemist. So, testingin nyo lang ang sweetie buko shake. No? Sweetie buko shake. Ara sa Ceres Terminal. 27 minutos na nakaligad sa alas 9. Si President Rodrigo Duterte
nagpayag yang mga travelers nagabitbit sang RT-PCR result nga pike dakpon ti na-download na ni ang informasyon sa aton nga mga pulis. Tuod ang local chief executive amo ini ang may ihibalo kung tani nga magtanaw sang mga dokumento kung piki o kung hindi. Aton na pakigangutan ang IPPO Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Porsigido sila, nadakpo niyo. Kaya nga, halit ni, kagbasi carrier pa ni sila sa nga COVID o kung coronavirus. Team instruction na si Police Colonel Gilbert Guerrero sa mga tinawoya sa probinsya sang Iloilo. May kang tanan sa mando ni President Rodrigo Duterte. Police Colonel Gilbert Guerrero. This line, Johnny, the provision of violating the national law on the Hill at One Act is punishable by law. Now, that includes, of course, ang pagpamiti sa ilang dokumento like RT-PCR. I think the President is right indeed to tell our law enforcers, including IPPO, na ang sino man na mamiti dapat pag-arestuhan. But, of course, we are doing that in compliance with the implementation, strict implementation of our health protocols, as well as the prevention of illegal police PPO to the upsurge of COVID-19. Now, in a situations like fake RT-PCR, so far, hindi pa rin natin na-actuan right there and then presenting to us the document. Naman, una, it is the local government unit that accept all the documents sa mga travelers coming from the other provinces or other regions. Pangadua, sila nang nag-issue subugtang is possible in ang requirement is the result of RT-PCR. But on the manner sa ating kapulsan na kita mismo makasalamuha o makadangat akong iturbangot ang tiki na RT-PCR, we will not hesitate to arrest anyone for violating such provision. Kaya silmiin na ito, naging useless ang aton mga inisiyating maginaobra. Kung mayara dyan po nagapiki sa RT-PCR, but if kung ang isang concerned individual, isa ka residente, is asymptomatic. So, despite of the efforts that we are doing, because of this is mapawalang saysay. That's why, that is the intention why we need to implement strictly to include the fake document about this letter. So, insakto na yung hambal mo kay ang para sa mga municipal local chief executive ang control. Kay unas tanan, paano nyo mabalaan niya ina nga ginadala nilang RT-PCR piki, no? Kay ina depende, no? Sa ahensya sa gobyerno ang naga-issue man sa mga RT-PCR test. Pero sa mga iban abing nga mga kabanwana particularmente dira sa Dumangas nga mga nagasulod sa probinsya sa Iloilo halin na Bisa Negros. Why pa man kamo sa may na-encounter? So far on this line, Johnny, localized, wala pa kita sa encounter despite we are not demanding for RT-PCR. Ay ang ginapakita lang natin, napakailangan natin sila is travel pass. And we have incident with poultry sa Santa Barbara. But it's a matter of time to determine na ang ilang gamit is fake na RT-PCR. It was followed after a series of inquiry. Ang pamanggap mo kanina, paano na ito mabalaan kung fake o hindi ang isa RT-PCR. Then, when we are in doubt of the RT-PCR, tinatanong na natin ng origin. And there should be coordination from the issuing hospital or issuing laboratory either or not the same document is legal or valid. And it talks for how many weeks bago na pagbalik sa aton na considered na fake. Then we initiate the filing of the case with the IITF Santa Barbara, Philippine County. Now,
we could no longer effect the warrantless arrest considering na tapos na ang krimen na pag-ubra na ito of time. Siguro in that case, we cannot implement the arrest considering na hindi na makasunod sa warrantless arrest. So, maliko-liko lang ko gamay, no? Kahit subong ang probinsya sa Iloilo, halin sa MGCQ, ginahimo nga MECQ. Kumusta ang mga border restriction ninyo? Sige sa gyapon, kaga paano naton ginapatuman ini sa may ara nga panghugot sa mga pagpatuman sa mga health protocols? Just like Jenny, kung tanong natin ang data sa atong positivity or the COVID result or daily monitoring from 1st of June until this time, nakakita natin na nalanubo. Although we are not closing the statement na wala na problema. What I am trying to convey is that it is because of the early implementation of quarantine control points both in the provincial and municipal boundary, may resulta ang ginaobra natin. It's only then a very timing on the declaration of the National IETF and the President that Iloilo should undergo under category of NPCQ. Ang sitwasyon na subong is even before, while Iloilo Province under MGCQ, we have already implemented some provisions under omnibus guidelines, which is categorized under MGCQ. Kaya hindi na budget para sa aton. Kung mayroon mang subong na obrawan ng News Johnny, gamay na lang na adjustment, and we will align our implementation to the executive order of the governors, aligned with the category under MGCQ. No. Sa syudad sa Iloilo daw naghalog-halog na yan. Tuod MCQ pero mga non-essentials gin-open na ni Mayor Jared Triñas. Sa probinsya ng Iloilo wala pa ma-open ang mga non-essentials. Well, we accept the decision of the city mayor, whatever it is. But our concern is only for Iloilo province, although we're also affected. But since then we are still in MCQ, then sorry na lang sa mga halin sa Iloilo, makanto sa syudad, pagbalik nila diri, pagbalik nila halin sa syudad, madalas ang Ilinon, ginasilin mo kagina, na ginhalugan nila dito, katiri sa amon, wala gyapon. So then, that would still be our implementation. So hugot sa gyapon niya. Sige ang liquor ban, sige ang pagpatuman sa mga border, mga restrictions ninyo dira sa probinsya sa Iloilo. As I have said, we will align our implementation based on the executive order of the governor. Hindi man pagkata pwede mag-implement what is not in accordance to the executive order. That's why ang Iloilo Police Provincial Office, kung ano man ang mando sa atong gobernador, kung man ang atong pag-implementa, uniformly and state. Colonel Guerrero, sir, thank you so much kay Kadunas Tanan. Congrats sa Best Police Commission Officer of the Year. Mr. Johnny, wala pa nga siya, that's only for the region. Regional level, pero we have to take the recognition of the regional office. But this is not more on award. This is more on the support coming from different police stations and units. Di kita siguro matagal yung commission kung di naging magilagaw ng atong kapulisan. Kung wise ang cooperation ng tanan. Yes, exactly. Thank you so much sa Colonel Guerrero, sir. Kag mayong gabi. Mayong gabi. Be safe. Thank you, thank you. Si Police Colonel Gilbert Guerrero, ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office. So mo to, ang hugot-hugot sa ila sa gyapon. Kagati nanginbulahan kita sa iya kay napilian siya sang region police Best Police Commission Officer of the Year. Kinahanglan gid man. Nga halin pa ni sang unag baka-baka siya ang hipi sang haro. Siya naka-assign siya nga PIO, sang ICPO, tob-tob nga nangin PCR sa Campo Delgado, subong nangin provincial director, nagakaangay gid man kag grabe nga performance. Kag siya pa sa una naga-design niya sa mga deployment, kita ko gid niya sa una. May ara nga may utok kag kun hindi iya maintindihan
gapangayo siya sang suwestyon, no? Sa mga pumuloy ilabi na sa mga kanya nasuod jabla nga makatapo sa media. Amo na yang sekreto ni Police Colonel Gilbert Guerrero. The same also kay Senior Master Sergeant Francisco Lindero, Junior Police Non-Commissioned Officer of the Year, no? Ba duwagid kamo ba ang PCR kag ang director, provincial director amo gina nakakuha sang recognition. Congrats sa inyong tanan from Iloilo Newsline. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. Dugay-dugay ipabati ta sa inyo sa mga manog parinyo sang ilang salakyan, parinyo sang ilang lisensya. Kay may ari nga announcement ang taga LTO, no? May ginpagwa silang announcement. Ipabati ta sa inyo dugay-dugay kwaon ta ng report ni Roel Arbael sa probinsya sang Iloilo. Yari a report ni Roel Arbael. Well, please come in. Maya daya jing gabi, Sir Johnny, kag subong man ni si Faith and Sweet Dawn, kag subong man sa aton sa mga viewers and listeners nga nagatutok diri sa aton kada gabi diri sa Iloilo Newsline. Yari nang balita nga aton sa mga dulong nga nagkalanabo gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri, Sir Johnny, no, apat ka lalaki, no, ang natigayon nga madakpan sang kapulisan kagabi sa isa ka bypass operation, kag isa pa gid, no, ka ukon-upod nila sini, no, ang isa sini ka minor de edad. Ining bypass operation, no, ginihiwat dira kagabi sa barangay Lambuyaw, Uton, Iloilo, no. Kung sa din natigayon nga madakpan sang Uton PNP. Ining mga suspetsado nga ginkilala kanday Michael Magapa, Kifred John Villalona alias Calbo, Romel Villalona, kag isa sini ka minor de edad, no, nga upod man nila sini nga ilaman sini nga paryente. Kag natigayon nga makuha sa aton sining mga kapulisan sa posisyon, no, sang sining mga suspetsado ang napulo tanan, no, may kabilugan nga napulo tanan ka mga ginapatihan nga o kung napulo ka sa siya, no, sa ginapatihan nga Shabu nga kung sa diin may market value ini nga masubra 51,000 pesos, Sir Johnny, no. Kag nakuha man sila sini nga paginakop ang mga drug paraphernalia, kag subong man ang bypass money, no, ngalin sa police pusher buyer nga naglambo sa 3,500 pesos. Sa ang mga suspitsado sa subong, Sir Johnny, no, yara na sa custodial facility sang Uton PNP. Ining tatlo ka suspitsado nga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, no, o kunining paghupot, no, sa paggamit, no, sang illegal nga shabu o kun illegal nga droga. Kag ginturnover man, no, ining ginturnover sa DSWD ining isa ka minor de edad nga suspetsado nga kung sa din since nga hindi pa ini ano, no, kung ginturnover na gid lamang sa DSWD sa nga nasambit nga banwa. Sa dugang naton nga balita, Sir Johnny, no, 5 ka persona, lakip ang isa ka senior citizen, dakop man sang kapulisano dira sa banwa sang Balasan kahapon, no, nga nagapatumbo, no, nga which is nga bawal pa sa subong ang mga pahampang illegal gambling ni sila, Sir Johnny, no, nga nadakpan ni sang dakop sa akto nga nagapatumbo sang Balasan PNP kahapon sanday Ronald Flores, Ronaldo Dupit, Rodel Sitera, si Julian III Visaya, nga inisa 61 anyos na. O kun kagisa pagid, no, ka 61 anyos nga si Roberto Bordan nga kung sa din nadakpan gino sa dakop gid sakto sa aton sini nga kapulisan dira sa barangay Lawis, Balasan, Iloilo. Kag nakuha, no, sa lugar, Sir Johnny, no, sa sining barangay, no, nga so din nagahiwat sila sang illegal nga patumbo. Nakuha sa diri ang mga gamit patumbo ka nga isang semento nga lamesa kumbaga ining tumbuan, no, kag tatlo ka batanwan o kun ining coins, no, nga ginagamit nga batanwan, kag pusta nila, no, nga sobra 1,000.
nila nga pusta no. Kag sa subong no, yara na sa paginakop sa nga balasan PNP ang nasambit nga mga suspitsado kag magapangatubang sa kaso batok illegal gambling no. Sa dugang paginaton nga balita Sir Johnny no, impounded man no ining isa ka motorbangka nga illegal nga nagapangisda dira no sa kalalawran nga sakop sang banwasang San Dionisio. Kung sa din natigayon nga madakpan sang San Dionisio PNP kahapon, upod ang municipal bantay dagat no sang nasambit sini nga banwa ang anom ka mga persona nga nagasakay sa isa ka motorbangka nga illegal nga nagapangisda dira sa ila sini nga sakop no dira sa banwasang San Dionisio Iloilo nga kung sa diin wala ini sang permit no nga gikan sa banwa. Kakining mga suspitsado no naghalin pa sa Banwasang Concepcion no, tumandok ini sila sang Banwasang Concepcion. Kag sa subong no yara na sa paginakop sang San Dionisio PNP ang nasambit nga motor sa motorbangka kag fishing paraphernalia no samtang wala pa maitso sang tag-iya sang sining motorbangka ang nagakaigo nga penalidad no nga dapat nga pagabayran dira sa Banwasang Santa o kon sa Banwasang San Dionisio Iloilo Sir Johnny. Kag sa dugang nato nga balita Sir Johnny no, duwa ka wanted person nadakpan no sang istansya PNP kahapon Hunyo 15 no dira sa Barangay Poblacion Zone 2 Istansya Iloilo. Ining suspitsado no ang isa sini ka wanted no nga kung sa din wanted din sila sa sa falsification of documents no, sa pagfalsify sang documents. Ini sila residente sang Barangay Takbuyan sang nasambit man nga sang Banwasang Istansya kag ining isa ka suspitsado nagangalan kay Leonides Labaruza 42 anyos no. Residente ni sa sang Barangay Takbuyan dira sa Banwasang Istansya. Kag sunod man nga nadakpan no ining si Marie Grace Labarusa 44 anyos nga residente man dira sang nasambit nga barangay kag wanted man sang kaangay nga kaso. Kag ini no ang ginserbing arrest warrant nga sa mga suspitsado nga ini nga pirmado ni Judge Larny Flower Palmakim no sang Municipal Circuit Trial Court sang Regional Trial Court 6 no nga napitsahan sang June 10 2021. Kag sa subong no yara na nga sa paginakop sang kapulisan nga sambit nga mga suspitsado kag may 36,000 pesos ini no nga piyansa kada isa sa ila nga rekomendado sang korte no 36,000 pesos kada isa para sa ila sini nga temporaryo nga kahilwayan. Sa katapusan naton nga balita Sir Johnny no, nagapabilin no nga nasa modified o kung nag-enhance no nga aton sini nga status diri sa probinsya sang Iloilo naging modified enhanced community quarantine o kung MECQ no ang status sang probinsya sang Iloilo umpisa sa subong adlaw tubtob Hunyo 30. So lauman no nga magapadayon ang aton sining mga suno sa Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office nga magapadayon ang mga border control kag magapadayon ang pag-stricto nga pagpatuman sa mga travel restrictions nga kung sa din dapat essential travel lang ang ginapasugtan nga mag cross border no nga magtabok sa pihak nga banwa kag magpadulong man sa syudad no nga magalabay sa aton sining mga borders nga magdala lang sang inyo sining mga ID no kag subong man sang inyo sining travel pass sa gihapon kung kamo may mga importante nga transaksyon sa pihak nga banwa o kon sa syudad sang Iloilo. Kag nagapadayon nga nagapangayo no sang pasensya kag pagangop no nagapangayo sang pagangop kag pasensya nga aton sining mga kapulisan sa mga pumuluyong Ilonggo diri sa probinsya sang Iloilo nga intindihon no ining travel restrictions nga ginapatuman sang aton sining kapulisan sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Kag hopefully no nga sa July no sa masunod nga bulan magapanumbalik na kita sa MGCQ no kon general community quarantine para mangin matalunsay naman no ang pagulag sang kalabanan kag pero sa gihapon hindi kita malipat nga sundon gihapon ang minimum protocol kag na-required sa aton sining Interagency Task Force no IATF ining kontra COVID
nga tani no sundon sang tagsa ka mga pumuluyo, especially sa mga pumuluyong Ilonggo diri sa probinsya sang Iloilo, agod matapna na ining pagdata no kag pagtaas ang cases sang ining COVID-19 Sir Johnny. Nagika na gid lamang no diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini si Ruel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Ruel Arbael nagikan sa probinsya sang Iloilo. No? 47 minutos na nakaligad sa alas 9. Badayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Liyo ko tamyaw ang iban pa nga mga listeners naton kaga mga viewers. Maya lang nga pagpamati kay Terry Paz Rojo, Orly Cabalfin, kag kay to Joey Diaz. And please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline. And please subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. So sa mga may luyag da nga magpa-ads, text lang kamo o kung tawag kamo sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Dira lang kamo, no? Text palihog. 48 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta ang spokesperson sa Land Transportation Office, Region 6, Attorney Alan Sacramento. May kang tanan sa renewal nila sa mga driver's license, student permit, kag ang pa-renewal sang mga salakyan. Ti ang tapos da sa number 6, number 7, undi June, July, extended na. Ang instead nga June, hasta kamo sa August, tapos bulan sang August. Ang 7, hasta undi instead July, hasta kamo September at 30. Kaya nga, nagatag consideration ng taga-LTO kay modified enhanced community quarantine. So, hindi basta-basta nga makakadto ka mo sa opisina. That's why nga ginatagan nila sang ligwa, span, no? Ginatagan ka mo tsimpo nga makaprocess sang inyo nga mga papilis. Yari si Attorney Alan Sacramento for confirmation. Yes, those expiring line of the ending date of 6 and 7, no? Or those right to test or student permits that are supposed to expire this June or July are extended now until extended up to August 31 and September 30 for those July registration. Mm-hmm. Yun. Amo na sa sir. Oo. So bottom balon nga kon ang ilang nga plate nga nag-in ang ending abi 6 to 7, pwede pa sila nga maka-renew, makaparehistro sa ilang mga salakyan as until August kaga September. Yes, August 31 and September respectively. Oo. Ang June hasta August 31, ang July. Oo, ang July until September 30. Oo. Oh. Dason well follow naman attorney ang masunod naman abi nga instead nga maga-expire naman sa August, ano naman na yan, August, September, another naman. Okay, no, regarding no, because there was a declaration of Dula signal ni Attorney Sacramento. Ang nandira is that because the MACQ is June 1 to 30, yun amula na siya ang in-extend nila. No, if we will not having any MECQ by the following month, baka wala man ta extension for the August and the So far, ang ultimate standing memo is with regard only to those plates with ending 7 and 6 and 7, 7. or those expiring this June and July. Okay? How about sa mga driver's license? Nga mag-expire yung nga kwan nga. Upod na sila. Kato mga driver's license, student permits that
will be expiring this June and July. Correspondingly, they are also extended up to August 31 and September 30 respectively. Oo. Attorney Sacramento, may ara ang iban nga mga lugar nga hindi man niya MACQ, MGCQ sila ya. Kabahin na ni sila sa memorandum nga ginpapanahog sa LTO. Yes, sir. Ang aton the implementation of the extension of validity, that is region-wide po, no? So, over lahat ng municipalities, cities, provinces in the region po, no? So, tanan na-covered ng Region 6. Oo. Upod na siya for the implementation sa atong extension of validity. Oo. Attorney Sacramento, sir, madamo nga salamat sa information ginatag mo sa Iloilo Newsline, sir. Madamo man salamat sa inyo, sir. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Thank you. Si Attorney Alan Sacramento, PIO sang LTO6. So atag, at least kabalo kamutanan. Kay Sir Ronalda Doktora, kay Regina Sibial Doktora, sang GSAT teacher watching from Sarangani. Salamat gid. May lang pagpamati dira. No? May lang pagpamati. Sa nasilingtan na sa mga nagbulig, no? Nagatag sa prayer kag bulig financial kay ti ara si Manoy Pet, no? Mistro sa isatyon ara subong sa hospital ti biktima sa pandemya. At least naka-recover siya. So hoping nga madasig ang recovery. Hindi bla Sir Vernon Cabalfin, thank you so much. Kabay pa nga okay na ka Manoy. Kay Manay Delpada, kabay pa nga okay lang kamo datanan. Kag sa mga bantay, okay lang kamo datanan. Mga muyo lang kita sang Mayo. Sa iban pa na mga listeners, salamat gid sa pagupod diri sa amon sa Iloilo Newsline. Ang COVID i-posting namon, apasa nyo lang sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Sa mga gimaras nun, may gimaras Newsline na kamo dira. Okay. So, ano gani sila? Like? Please like, share, and follow Iloilo Newsline. Kag please subscribe man ang amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Para ma-notify ka mo, i-click nyo ang notification bell for more updates. Ang YouTube account is Iloilo Newsline. Jaw. Ayos na, Jaw. Ayos. At least, batian mo na, Jaw, Kabalo ka na magplastar. Kaya basit sa ulihi, magdako ka. Ikaw bulos dyan. Sa aton nga mga pulis nga upod man sa aton nga pagpangalagad, madamo nga salamat sa inyo nga tanaw, pagupod kay Sir Dadje away ni Palya, kay Sir Lieutenant Ryan Orleans. Kabalaan nyo lang kami kung may mga insidente da sa inyo. Liyog lang, liyog. So sa tanan-tanan, Kay Rene Cabalonga, kay Juliet Barido, kag kay Joe Pineda. kay Jima Cabalonga, kay Kagawan Milani Rigatso Cabalonga. Mayong gabi. Sa iban pa nga pa-notify, thank you so much. So, standby lang kamo permi. Kaya sige-sige ni nga aton nga pagpangita balita adlaw-adlaw. Ang importante nga mabusog kamo sa mga balita. Mabalaan nyo ang mga nagakalinabo sa syudad ka probinsya sa Iloilo kag sa iban nga mga lugar. So mabalaan nyo kung ano mga kalinabo. Masiling kamo sa iban lugar ni
Tanawonta ba si Mayari di? Sibom ba si Mayari di? Negros ba si Mayari di? Iloilo, Antique, Capiz, Aklan, sa iban nga mga lugar, nan. Kung may mo pala nga malabot, labuton ginana mo. Para man sa inyo nga tanan. Kay Engineer Kinoy aligayin, kay Ma'am Gladys aligayin mayong gabi. So wala na kita sa tiniyon sa ato nga pagpangalagad. God bless us. Ako si Sweet Don Gomarcha Diaz. Ako naman dyan ni Yanson Diaz. By the way, may ara na ang Bacolod series terminal. Cashless ni siya mo. Ano na isa gani? Card ni siya. Para nga ma-post na lang. Mga ma-post na lang sa mga pasahero. Card na lang sila. Why nasang kwartada. Para hindi man mabudlayan ng mga konduktor. Yawan sila pinangita, sinsilyo. Di sa bagay, pilot area o konruta, ang Bacolod City to Victoria City pa lang. Makita nyo da sa amon sa Facebook page. Tanawan nyo na kaya muna ang sitwasyon kay ginlaunch na sa presidente sa Valyacar Transit Incorporated, Leo Ray Yanson, kag sa LTFRB chairman sa Delgra, Martin Delgra. Diba si sunod, rin naman na di sa aton. Okay? So, madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!